Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, sa 21 na bulan sang Pebrero, tuig 2022. Anano ang mga balita kag isyu nga aton daydayon karon nga adlaw. Transport Group nagaduso 15 piso saka sa plitihan. Transportation strike ginaluto. Dugang nga buwis, sigarilyo kag alak, pangbayad utang sa pandemya. Presyo sang gatong wala untat, 8 ka semana, asod-asod na. Gareklamo na ang pila ka mga operator kag mga driver. Mainit nga isyo, Operation Baklas. Padayon karon talakayon sang Comelec bangod sang pila ka mga reklamo sa madamo nga sektor. Lakip na ang pila ka mga kandidato. Pila sini ka mga detalye sa hindi gidlang madugay kag ini ginadulong sa aton sang Ditribayo. Dako mabulig sang Ditribayo sa pagkakas Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Sa wala pang aton isyo, pasudlon tanay ang report sang aton patrol sa ambos nga naglunta dito sa siyudad sang San Carlos. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Fred, nagapadayon patubtub karon ang investigasyon sa San Carlos City Police Station sa pagkakilala sa mga suspect responsable sa pag-ambos ng 4 ka mga persona dito sa Hacienda Road along Ledesma, Barangay Palampas sa siyudad sa San Carlos alas 10:45 kahapon nga adlaw. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Jesus Mesahon Jr. sakay ang mga biktima sa puti nga auto sang gin-ambush sa wala makilala nga mga suspect gamit ining high power firearms. Sa diin patay on the spot ang driver nga si Russell Bukaw, 40 anyos, kag ining iya pasahero nga si Andre Pajardo, 18 anyos. Samtang dead on arrival naman sa San Carlos City Hospital ining si Rudy De La Fuente, 51 anyos. Ini sila nagapuyo sa barangay 6 sa siyudad sang San Carlos. Samtang pilason man ining si Renante Chu, 27 anyos, kagkaron padayon nga ginabulong sa San Carlos City Hospital. Plano kung tani aksyon na Fred sa mga biktima nga makadto sa Bulangan para kung tani mamulang sa Palampas Kakpita Arena apang gina-ambush ang mga biktima. Din sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Mesahon, nakuha sa lugar sang insidente ni 35 tanan ka empty shell sang bala o kon empty shell sang long firearms action na Fred, kag ini iga natala na nga iga paidalom sa ballistic examination sa idalom sang scene of the crime operatives agud ma-identify action Fred kung ano nga klase nga armas ang gingamit. Dugang pa ni Misahon, posible unsihanay sa illegal nga droga ang ginalantaw nga anggulo sa pag-ambush sa diin ining si Renante Chu na lista sa San Carlos City Police Station bilang isa ka drug personality. Report gikan sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin ka man nga bahay sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo
Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Lansihan na ya ang una nga anggulo. Pero ang iban sini, kaanggulo, wala pa maplastar gid maayo sang aton kapulisan. Kag wala pa makilala kung kanday sino ang tag-ambos. So ambot silingon, ang anggulo nga lansihanay, wala pa sang kompirmasyon. Tubtob nga padayon ang investigasyon sang mga kapulisan sa siyudad sang San Carlos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Mabalik ako pagkatapos ini. Good morning. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga Action Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Baklas operation, padayon nagainit ang isyo, sinabtanay sang pila ka mga abogado, partido politikal, kag Comelec. Kahapon, kung pamatian mo ang abogado, isa ini ka election lawyer nga si Romy Macalintal, silingya ang Comelec wala sang poder nga magkakas sa mga campaign material nga gintakod sang indi mga kandidato sa ila pribadong propiedad. Bisan pa ang material nga gintakod wala nagsunod sa kadakuon nga ginapahanugutan sang Comelec nga wala sang pagpahibalo kag hearing o paghatag oportunidad nga mabatian ang bahin sang pribadong pumuluyo. Ginsayt ni Macalintal ang Supreme Court ruling sang tuig 2015 sa kaso ni Timbol versus Comelec nga bisan ang Comelec may ara poder sa tion sang eleksyon, mahimo lang ini pagkatapos sang notice kag hearing. So kung wala notice, wala pay balo kag wala hearing, wala sang poder sa pagbaklas sa mga campaign material, labi na gid sa mga pribado nga puluyan kag pribado nga mga kagamitan kag ang ginasakpan sang pribadong kadutaan. Kita mo na sa mga lute nga bakante, may gatindlo nga dlagkoda nga mga TARP campaign materials, siling ni Macalintal, hindi nyo na pwede kakason kay hindi na inyo duta. Makakas nyo lang na, bisan may poder ka mo, kung paibalon nyo ang tag-iya sa duta, kag tagaan oportunidad nga mabatian ang bahin nila, kag makapadala notice kag hearing. Ang sabat niya sa Comelec ka simple lang. Nya padala lang kamo, written complaint. Padala lang kamo diri sa amon opisina kay amon talakayon. Kag tun-an namon ining inyo mga reklamo. Pero mintas tanto subong ang tanan nga mga oversize kag hindi takos sa mando sang Comelec kaltason, pasaka lang kaso at tubangay lang kita sa korte.
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:52. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga trabaho kasubos sa construction work. Presyon na tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home Sa 57 masunod nga isyo idulong sa aton sang life Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga 58 bangod sang utang sang Pilipinas sa pandemya, utang sa bangko, utang sa iban nga pungsod, gapunga-punga na kita. May nadumduman naman ang gobyerno. Siling sa aton gobyerno, pasakaan tagbuwes sang alak kag sigarilyo. Pasakaan ang mga ilimnon blali nga makaulubog kag sigarilyo. Kung sabagay, okay man na. Basta dira lang pasakaan. Hindi lang papatamaan gid sigarilyo. Abi, pasakaan nyo ang bilog 20 pesos. Ang ilimnon, ang beer, abi, kada butilya 200 pesos. Kaya kung gainom ka, manumdom ka dalom mag-inom ka 600. Ang 600 is 600, dako-dako naman. Kung di manumdom ka, di mainom ko 600 gid. Kinanglan na mahaganaga na pag-inom mo. Galing ko pa inom ng tao nga pala inom, isa ka butilya, di panglimog lang na. May kilala ko na nga 12 butilyas, gani na panglimog lang. Puro maayo niya. Ipatong ta sa sigarilyo kag ilimnon. Pasakaan ta buwes, pasakaan tang presyo, kung nagpadigarilyo sa kakaha, na matamato niya lang, 3 na lang. Ti 60 pesos kung tag 20 mo. Ti kung plainom ka gid, mag 200 ang butilya, inom ka tag 3, ti 600 man. Ti kung adlaw-adlaw nga gainom ka, kung di daw medyo manampuay ka na, manumdom kung dasong na adlaw, mainom ka naman, ina kung may unod ang bulsa. Okay man na. Sa ilimnon kag sigarilyo lang okay na. Pasakaan buwis, wala ko question. Ang iban niya nga importante nga bagay pagkaaw kag iban, hindi nyo lang hagad patong buwis, no? Ang sigarilyo kag ilimnon lang. Kaya na ya, pwede pasakaan, manumdom ka na kung manigarilyo ka, minus balatian pa. Manumdom ka na kung mainom ka, minus budget pa. Sige da lang tayon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Last City. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Sa aton Aksyon Balita Morning Edition upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!